Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Sa pinalanggan namon nga Negbusan, kami ang inyong kapulisan sa Public Information Office. Nagaibitar sa inyo na magpamati sa Nokbo in Action. Mabatian kada Domingo nga adlaw, alas 3:30, tugtog alas 4 sang hapon. Sa sining nga programa, amon pagkatalo kayo ang mga topiko amot sa droga at terorismo. Sa tanan niya tagpalamati sang Aksyon Radio Bacolod. Subong man sa mga nagatanaw sa aton sa Facebook Live. Ini si Police Staff Sergeant Evan Margalio, nag-aabi-abi naman liwat sa inyo, no? Sa aton nga programa, Nokpo in Action. Subong man luyag naton tamyawon ng tanan nga maayong hapon, kag subong man Happy New Year.
So sa nakalikad naton nga episode, wala ko kaupod no, upod nyo si Patrolman Joseph Villanueva. So upod man na sa naton sa aton nga Public Information Office sang Negros Occidental Police Provincial Office. So kamusta kamo sa aton nga bag-o nga tuig? So kamusta ang inyo nga bag-ong tuig? So nagtrending ang balita sa nagligad nga nagkulang ang supply sang bulong para sa trangkaso. Tungod kay nagdagsa kuno ang mga kaso sang trangkaso. So base seasonal nga flu. Nagdagsa kay tungod ang mga tao, so medyo naghalugalog nakagwa sang Christmas kag sang New Year. So base nga may laton-laton plus kambyo klima. So, nagdamo ang kaso sang trangkaso. Amo na gani nga subong aton liwat pahanumdom tapos na ang aton nga selebrasyon no. So, sa liwat i-remind naton ang tanan nga mag-observe sang aton nga proper health protocols. Ara pagyapon ang COVID-19. So, hindi kita mag-relax no. So, dapat magugas permis ang kamot, magdistansya, syempre magsuksok sang aton nga mask. Kag ang pinakaimportante, magpabakuna. So hindi kita magpati-pati sa hambal nila no nga kung magpabakuna ka kuno mangin zombie ka na kung may iban pagid nga adverse effect. So ang bakuna kinanglano na naton para mapabakod pagid ang aton nga resistensya kontra sa COVID-19. Kag subong man sa tanan niya nga variant. So ara ang Omicron variant. Sa piyak nga bayin mga kabiyana no. Aton abi-abihon ang panibag-o nga Provincial Director sang Negros Occidental Police Provincial Office. Si Police Colonel Leo Bacod Pamitan. Siyang nagbulos sa aton nga outgoing nga Provincial Director nga si Police Colonel Romy I. Palge. Bilang pinuno sang Provincial Police Office, amo na sang NOCPO nato no, nga nagpungko sa malapit 2 ka tuig. Nagahingyo sa gyapon ang NOCPO nga padayon kita sa aton nga babakod nga suporta sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sa sining hapon aton hibaluon ang nahanungod sa mga non-uniform personnel sang PNP. Kaupod ang isa mismo ka NUP nga na-assign sa NOCPO. Aton siya kilalawon sa hindi madugay no, pero antes sina para sa aton nga segment maayong nga aksyon, maayong nga balita. Isa ka minor de edad ang naluwas sa katalagman sang siya ginluwas sa mga katapo sang Sagay City PNP. So dutayan lang ang bata na lumos no. So mayo lang gid kay may ara mga nagapatrolya kaga mga tao gasininggitan no nangayo bulig sa mga nagapatrolya naton nga kapulisan. So dasig ang reaksyon sa mga pulis, gilayon nila gin luwas ang bata. Natabo ini nga insidente sa Sagay sa tong Enero 1 mismo sa tion mismo sang New Year. So mayo lang gid kay may ara mga nagapatrolya, sila si Patrolman Reynold Tolentino, Patrolman Reden Villaren, Patrolman Arnel Soldano kag Patrolman Jushane Clamiano. Kay sa mga baganihan nga pulis, keep up the good work kag padayon ang maayo nga serbisyo. Sa piyak nga bahin tungod sa bagyong Odette no, sang ligad nga nag-devastation na sa Southern Negros, damo ang nahalitan, so may pagbaha, hasta subong may mga ara pa nga areas nga wala kuryente. So ang NOCPO nagpatigayon sang relief operations. Sumatotal 1,428,129 ang balor sang relief goods nga ginhatag sang NOCPO. Ang ini nga balor ni nga natipon no, malin man sa bulig sang aton mismo nga mga stakeholders, subong man sa mga aton nga mga officers, mga policeman nga nagtipon-tipon
para makahatag sa aton mga kauturan nga nagakinahanglan. So masobra 1 ka milyon, so lapit gani 1.5 milyon ang nalikom kagamotong nahatag naton sa aton nga mga kauturan. So subong gasigi pa to kinanglano ng aton nga iban nga utod, so kung mayara pwede ka mo da, so sige pagid ang mga relief operations. Okay, so much for that. Sa sining hapon, tion na ini para aton kilalahon ang kaupod daton nga NUP or non-uniform personnel sang PNP. So, siya mismo ari diri kaupod daton sa studio live. So, updan nyo ako sa pag-abi-abi sa aton diri nga kaupod, no? Si Ma'am NUP Norhaina Baraguer nga in charge, NUP in charge kag na-assign sa Provincial Administrative and Resource Management Unit sang NOCPO. Hello ma'am, good afternoon. Good afternoon, Sir Art. Happy New Year, kag Happy New Year man sa tanan nga tagpalamati sa aton subong, kag amo man ang gatan-aw sa FB Live sang NOCPO. Yes, ma'am. So, madamo gid nga salamat kay ginupdan kita dira ni ma'am, no, sa pinakauna naton nga episode sa sini nga tuig. So, before kita mag-proceed sa aton nga diskusyon, gaan ta kay gayunan si ma'am para i-introduce ang iya kaugalingon. Once again, among gihapon, ako si Norhaina Baraguer, non-uniform personnel sang kag naka-assign sa NOCPO sa provincial headquarters, admin, and 23 years in service. Yes, ma'am. Sang January 1, nag-23 na ako. So 23 years na, so lawig na nga pagpanerbisyo ma'am sa sa aton nga organisasyon. Yes, sir. So ang non-uniform personnel ni ginahambal naton, so part ni siya Japon sang Philippine National Police. Yes, sir. So 23 years, so lapit na lang 25 na. Kabay pa makalabot ta, hasta sa retirement ta. Basta kabakod lang ma'am, no? Okay. Correct. So para ma-explain pagid naton further sa aton nga mga tagpalamati, no? Ano ang ginatawag naton ma'am nga non-uniformed personnel sang PNP? Okay, ang non-uniform personnel sa PNP, pareha sa akon, part gyapon sang PNP. PNP personnel, pero ara kami sa office naka-duty, naka-assign, doing paperworks, administrative works. Tapos may iban man nga mga non-uniform personnel nga lain ila plantelya, amo na ang naka-assign sa investigation, mga crime registrar nga tawag na sa ila, kag mga radio operator kung sa diin sa radio room man sila naka-assign, silang in charge sang mga outgoing, incoming mga messages. Okay, ma'am. So, base sa explanation ni ma'am, so, pwede naton makonsider nga mga non-uniform personnel naton, mga office personnel ini sila, ang makonsiderar naton nga backbone man sang aton nga organisasyon. Yes, sir. So, bilang NUP, ma'am, ano ang mga responsibilidad o kung duties ninyo? Okay, like pareha sa akon, ara ako sa admin, and bilang supervisor sang bilog nga non-uniform naton sa probinsya sang Negros, ginasigurado ko man nga ano nila maayo ang ilang nga obra, ang mga NUP naton sa station, ginamonitor ko man now and then, ginapamangkot ko mga chief of police, miskin ang mga NUP mismo, kung kumusta ang ilang nga obra, kumusta ang mga sitwasyon nila sa station, kung okay man, kung kaya pa ang obra or hindi. Yes, ma'am. So, depende gali sa imong plantilya nga na ang imong duties and responsibilities. So, Yes, sir. identify mo to kagina, mayara man nga sa investigation, amo tong sa crime registrar. Yes, sir. Okay, sa crime registrar, so si ma'am, aton din upod, no, sa admin ni siya. So, mga administrative functions, sila ining kuha. Yes, So, amo ina ka-importante ang ilang duties and responsibilities. So, bilang isa ka NUP, para maganyak ang aton nga mga tagpalamati, ma'am, no? Base miyara gusto dira mag-apply. So, ano ang mga benepisyo nga gakabaton bilang isa ka NUP? Siyempre, ang una-una nga benepisyo is pagsulod mo, kung qualified ka man lang, is permanent ka na dayon. Tapos, automatic, may pag-ibig, may GSIS, may PhilHealth,
So, sigurado gid na. Yes, ma'am. Basta government gani, kung ano ang benepisyo sang isa ka empleyado sang government, amo man ang aton nga non-uniform personnel. Parehas man sa inyo nga mga iban nga benefits. Miyara lang iban nga mga benefits nga miyara sa uniform sa inyo like sang mga hazard pay, long pay nga wala sa non-uniform personnel. Okay, Ang ma'am. mga diferensya. Pero most likely, basta government, kaya makonsiderar mo gid nga stable source of income. Yes, sir. Okay, so amoy na ang mga benefits da, no? So, for sure, damo nakita da na ganya, kag damo interesado nga sulod sa PNP. Kung hindi ka gusto nga uniform personnel, may choice ka nga mangin isa ka non-uniform personnel, PNP man kagyapon. Ano, ma'am, ang mga challenges o kabudlayan nga inyong ginapangatubang sa inyong nga trabaho bilang NUP? Okay, sa mga kabudlayan, siguro hindi masyado, maliban lang sa iban nga like sa station. Siguro ang pinaka-challenging sa mga station naton pareha sa Kandune, nga mga layo sa budlay sa signal. Una-una sa internet. So, nag-struggle ang aton mga crime registrar siyempre. Pati ang mga radio operator naton kay tungod sa internet. Tapos may iban pa nga mga banwa nga budlay ang tawag sini linya or ano sang communication do ka budlay. Yes, Walang ma'am. nang struggle permi nga ginaano nila permi wala connection, hinay ang connection. Yes, ma'am. Kay bilang parts ng PNP, so tight man ang schedule, magambal nga deadline is deadline. So kung kahinay sang internet, so medyo ma-delay. So amo na makonsiderar naton nga mga kabudlayan. Yes. Pero nonetheless, happy gid si ma'am no makita ta siya nga isa siya ka proud member sang non-uniform personnel sang Philippine National Police. Para sa imo, ma'am, ano ang importansya sa or ang inyong nga role, importansya sang inyo role sa kung aton istoryahan ang peace and order nga obra sang PNP? Siyempre, bilang part sang PNP, kung ano ang ang tawag dito, gina-implement naton sang kung ano ang gina-implement sang uniform, kung ano ang sugo halin sa ibabaw, makabulig ta through pag-inform or pagtanaw man sa aton mga sa community kung ano, pag-observe kung ano ang miyara dira or kung may mga naobserbahan ka daw hindi amo, so medyo alarm ka na, kung lapit ka sa police station, pwede mo ipabalo para makabulig ka sa community. Yes, ma'am. So, ang ginamini, ma'am, so, bilang part sang PNP man, so, gabulig si ma'am bantay man sa komunidad. Yes. But actually, tanan man kita. So, part sang community, actively gidapat nga magbantay man sa aton nga seguridad sang aton nga komunidad. So, amoy na ang isa ka gin-identify ni ma'am, no? Kag subong man, dako gid ning pasalamatan sang Philippine National Police sa mga uniform personnel kay ara ang aton mga non-uniform personnel kay kung tanawon mo bugat man daan ang mga office works. So kung iya lang natanan ka uniform personnel, so kisang ilang nga oras hindi na sila mayo ka patrolya sa gwa kay mapangot na sila sa opisina. So ara ang aton nga mga non-uniform personnel para to make sure nga fully functional ang aton nga mga opisina. So sila na ang ginambal tato kagina nga mga backbone sang aton nga organisasyon. So kung damo ni ma'am gusto mag-apply sa NUP, paano sila makasulod bilang isa ka NUP? Okay, una-una kung ang aplikante aspire sa posisyon nga medyo taas, dapat may eligibility from salary grade 6 to pataas, may eligibility either sub-prop or professional civil service or board exam, teacher, kung ano man da nga kurso, basta may eligibility sila. Ang radio operator, medyo wala pa na sa tawag sila eligibility. Kay pag naka-duty na sila, pag every year ga-renew sila sa ilang appointment, after 2 years dira na nila makuha eligibility sa civil service as radio operator na sila. Okay, ma'am. Kag So permanent na sila dayon. So amo nang mga amo nang mga requirements. So may ara posisyon nga may eligibility, so may ara man nga wala. Oo, sir.
Sa kung paano ni nila mabalaan, ma'am, kung may ara opening. Pag may memorandum halin sa national headquarters, paagi naman sa aton regional office and then ginapasa diri sa kada provincial headquarters, ginapaagi ko sa PIO pares nagligad nga recruitment, Yes, gina-announce naton sa PIO, sa PCR, ginahatag ko man hasta sa lower units naton ginahatag sa ilang memo para ma-post nila, mapabalo nila ang mga tao pumuloyo nga may recruitment kung sino ang willing, pwede gid sila kakadto sa aton sa provincial headquarters mamangkot kung ano ang proseso, procedure kung paano paano mag-apply bilang isa ka non-uniform personnel sang PNP. Okay, ma'am. So may ara kita mga information information dissemination. So ang age requirement ya, ma'am, sa aton NUP may ara bala limit. Daw wala man. Wala. So wala. So kung bisan naglampas na sila 30, Pwede gid. so pwede gid Yes, yapon. sir. Okay, kaysa aton nga mga uniform personnel, so ang limit naton is until 30 years old lang. So sa NUP wala ya sang age limit. So wala age limit, so ibaluon lang naton, no. So diin sila pwede kakadto, ma'am, kung in case nga gusto nila mag-apply. Pwede gid sila. Pag may opening, pwede gid sila kakadto sa akon mismo sa provincial headquarters para i-assist ang mga ano nila kung ano ila ang mga kinanglan ipamangkot, masabat gid na naton. Okay, so pangitaon lang naton ang maanyag naton nga NUP in charge, no, dra sa admin sang NOCPO. So every ning recruitment, ma'am, every sa isa ka tuig. Every year. Pero this year 2022 total may election ta sa May. So siguro after election basi mag-open na for recruitment. Mahulat ta anay memo from national headquarters. Kag kung i-post man dira kung ano ang mga posisyon nga bakante kag kung sa diin nga mga banwa naton sa Negros. Okay, ma'am. So kay tungod sa election tod, no. So on hold anay ang aton nga mga recruitment. So maybe after sang election, so dira naton bantayan kung may ara kita sang opening. So kung mag-post man kami na, so may ara man nga information kung anong mga position, mga plantilya nga open, ma'am, no? Yes, sir. Kag anong mga qualifications. So bantayan lang na naton. Yes, sir. So sa liwat sa mga bag-o dira open sang ilang bag-o lang nagsubaybay sa aton, kaupod naton diri si Ma'am Norhaina Baraguer, isa ka non-uniform personnel nga na-assign sa Negros Occidental Police Provincial Office ang sa admin section. So nagapathag si Ma'am nahanungod sa aton nga mga NUP. Kay basi miara dira nga why sila kabalo kung ano ning ginatawag naton nga mga NUP nga member man sang aton nga PNP. So antes kita takop, ma'am, no, anong imo nga mensahe nga luyag mahatag sa aton tagpalamati? Una-una, Sir Art, gusto ko anay magpasalamat sa suporta nga halin sa aton nga regional headquarters sa paagi ni Ma'am Mylene, ang amon nga president sa Nopay, ang bilog nga Nopay sa Negros nga nagbululigay para sa aton relief goods to anay sang December 29 kag sa regional headquarters, Aklan PPO, Capiz PPO, Antique PPO, and BCPO. Madamo gid nga salamat sa padala nyo nga bulig. Dako gid ang nabulig sa to nga dako gid nga part ang nabulig nyo sa amon nga sa aton mga kaupdanan nga NUP sa Negros Occidental. Kag sa tanan nga mga NUP sa Negros Occidental nga pamati subong gatan-aw sila, kabalo ko gatan-aw sila tanan. Mayong hapon sa inyo tanan. Hindi ka mo pwede maisa-isa bation kadamo sa aton. Basta importante maghalong ta perme kag Happy New Year liwat sa aton tanan, Sir Art. Okay, so madamo gid nga salamat, ma'am, no. Sa sininga tion nga gimbuligan mo, paathag ginpataas ang moral sa aton nga mga non-uniformed personnel. Sa sininga tion, luyag naton i-greet ang mga nag-post sa aton nga Facebook Live, no. Si Dean Matthew Walton, so classmate ko ni. Si classmate Alagos, so mayo lang ang pagtan-aw, mate. Subong man si Ma'am Ana Sinoro nga regular ini nga nagatanaw sa aton nga programa, no. Si
Ma'am Jerry Lee. Good afternoon, Sir Art, and hi, Ma'am Norse, watching at Talisay, CPS. So, si Ma'am Jerry Lee, ng for sure NUP man ni siya. Nagasubaybay siya, sakay. Ma'am, very supportive. Likewise, si Quen Corb Bugs Seller, watching from Kabangkalan City. So, sa mga Kabangkalan, I hope nga na-restore na dira ang aton nga mga kuryente. Okay, kinanglanon tigida, no? Pati internet. So, mayo lang ang pagtanaw, sir, no? Jose Apostol, watching from Quezon City. So, thank you for watching, sir. So, from Quezon City, Manila, nagsubaybay sa aton. So, madamo gid nga salamat. Yes, si Sir Ivan, we pray always for our safety. God bless both of you. Happy blessed Sunday. Thank you, good ma'am. Si Angela Castillo, good afternoon, ma'am. Thank you for watching. Galio Marjona, watching here at One Communities. So, One Communities sa Kabog. So, mayo lang da nga pagtanaw, no? So, nami na da nga subdivision sa One Communities. Galing kayong alagyan lang, no? Medyo lubak-lubak pang pasulod. So, kung madiparahan na da, magnami ng dalan. Manami na gid na da nga subdivision. So, man si Sire Oknaba, pa-shout out, Ma'am Norse, watching from Nokpo, PHQ. So, gatanaw si Ma'am Sire Oknaba. So, mayara ka, Ma'am Luyag, nga i-greet sa atong mga, Amo sa na Facebook lang. da. Okay, amo lang na ginag-greet ko tanan nga mga non-uniform personnel kag PNP personnel sa Nokpo ang gapamasang mga sa gapamati subong nga hapon, maayong hapon sa inyo tanan kag Happy New Year liwat. Okay. Kag si Joanna Labaro, Ma'am Joanna Labaro, gatan-aw man siya. Kag si pisaw naton si Ronald Navarez, gatan-aw gid siya. Navoa, gatan-aw kag si Ma'am Fernandez. Okay. Binyas. So, damo ka, ma'am, viewers, damo ka sa aton supporters. subong. Okay. Subong man si Ma'am Jewel Lane. Good afternoon, sir and ma'am. So, good afternoon, ma'am. Madamo man nga salamat sa pagsuporta sa aton nga programa. So, sa liwat, luyag naton pasalamatan si Ma'am Norhaina Barager, ang NUP naton. Nga kaupod naton diri subong sa studio. Kaginasang kagahon, mga kabyanan, nagsugod na ang ginatawag naton nga COMELEC gun ban. Ginadilian ang pagdala sang armas luthang tubtob ini matapos ang election period para mapasiguro nga matawhay ang May 2022 nga election. So ang mga PTC4 ginsuspend na maliban lamang kung may ara kamo gun ban exemption halin sa COMELEC. So sa sininga tinio, no, mga kabyanan, ni remind lang gid naton nga hindi kita magdala kung hindi kita otorisado. Kay man labag ina sa layi, so dakpon gid kita na. So sa tion, luyag naton pasalamatan ang Aksyon Radio Bacolod Management sa pagpamuno ni Mrs. Nona Di Maala Magbanwa kag subong man ang aton kaupo diri nga technical staff. So continue to like and follow ang Facebook page sang Nokpo, ang Negros Occidental Police Provincial Office, kag mag-subscribe sa amon nga YouTube channel, ang PIO Nokpo. Kita naman mag-inupdanay sa sulod sa madason nga Domingo alas 3:30 tubtob alas 4 sang hapon. Kita man mabatian sa Alagad News FM sa Inubaan. Ang inyo kapulisan sa Negros Occidental naga-serbisyo sang tampad kag matudtuod. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.